Good morning once again, and for those and for the benefit of everybody who was asking about the matters announced earlier, so the guidelines now shall be disclosed to you. They are all be given to you attached through a memorandum or corrigendum of our upcoming DSPC. Do not worry, you shall have a copy of those ASAP or ASAP. So, tanan ka mo, makakopya gid of the guidelines about it. So now, let's go back to our job. I will be talking to you about the copy reading and headline writing. Now, una gid nga requirement kung ikaw isa ka copy reader, kinahanglan mayad-mayad ikaw mangita sang sala. Okay? If you are a type of OC kind of person, or lang daw na may antagidya pero may lang daw na binantayan mo na lang ya ang sala ni ma'am ni mo or ni sir ni mo sa iya nga pagklase, ma'am ba ka sir? Daw sala ban sir imo nga pagsulat sang there, di ba sir, una ang E kaysa I? Ang imo bala sir contraction sir, kulang sang apostrophe. Sir lang daw bala sir ang test paper sir, oh, daw wrong grammar. No? So kung kami mandayon niya, daw nami mandayon kamo pang himuon shake kag imnon. So actually, that is a great character trait of a copy reader. Once know si ikaw, and once isa ikaw kabata nga, doon namian ka lang magpinang check sang spelling or the vocab, or namian ka permi maglantaw sang mga sala sang ibang nga tao. Ay, sa ibang nga tao, sa mga outputs gali, sa mga stories, or sa mga test papers, sa mga books and magazines, no? Pwede ikaw sa copy reading and headline writing. But, now, nga man sir, kinahanglan gid namon mag-copy read. Why copy read? Ano ang pulos nga man kinahanglan gid namon mag-copy read? So, tandaan naton, editing a copy is not just a simple task or correcting errors in grammar and facts. Nga man, unchecked data which often injected in the copy submitted by neophyte writers, if unnoticed, could put both the story and the paper in the bad light. Imagine all our leading newspapers who were being sold by bystanders or all along the stalls sa sidewalks nato, no? Nga ginapangbaligya nga mga newspapers, or perhaps posted in a famous news portal of the locality. So what if kung damo sala ang ina sa nga news portal or ang isa ka publication or ang leading newspaper sa bilog ng Pilipinas? Would you still buy it? Siyempre, hindi, no? Kay wala na kita sang kwarta, no? Kay gin pang lupad na. Okay? So now, hindi na kita magbakal sina kay tungod damo-damo ina sa sang mga sala. Okay? So kung may mga data dira or information nga unchecked nga kag nakita nimo nga mga damo-damo sala, mabalik ina sa credibility sang newspaper or journalism team. So, nga man, mabakal pa kami sa mga newspaper or nga man, mabisit pa kami sa mga news website or page kung amon man lang mabasahan, puro sala. Remember, as campus journalists, our main target and job description is to always serve the people the truth. Okay? Because we belong to the fourth state of our country, and that is journalism. Okay? So kita ang una-una gid nga pamangkutan sang tao in case there are typhoons coming, in case they are about to have, you know, mga unlikely nga mga incidents nga matabo. So kita gid ang una nga pamangkutan. So kung sala ang aton ginasulat dira and damo-damo nga spelling, no, kalain na da. I still remember when I was in college, in a magazine, feature magazine, so
kisa do nakapoy ka na magbalik dito sa imo gin interview because during that time nag-interview kami sa mga nagabaligya kandila sa patio. Okay? So tamaran na kami magbalik pa sa nagabaligya dito sa patio sa mga kandila. Kay tungod hassle na mabalik ka na naman liwat. So ginhaum-haum namon ang spelling sang iya nga name. Only to find out ginbalikan kami. No, ginpatawagin amon nga attention to think nga ang pangalan nga ginggamit wrong spelling. So, do dako nga slap sa imo kung isa ikaw ka journalist kag wala mo ma-check even ang pangalan sang tawo nga gina-include nimo. Okay, next. Now, what are your functions as a copy editor? So, these are your functions. First, you have to check facts. The name of a person, the name of the place, no? You have to correct errors in grammar, spelling, punctuation, usage, organization, and others. So, dapat ma-master nyo, or if not nga ma-master nyo gid, ma-familiarize ninyo ang basic subject and verb agreement. No, diba? Do balik-balik yan lang ginatudlo sa ton mga English teachers, no? Singular subject takes singular verb. Plural subject takes plural verb, no? So those are the basics of the grammars. The spelling, the punctuations, when can I put apostrophe or dash or hyphen? Okay? Shall I be writing in number or the word of a particular amount? The usage, the organization, and others. So as well, kinanglan mo gid mag-improve sa news value and write effective lead. Now, pamangkot ni Sir Mark, ano sa inyo ang effect, ano sa inyo ang lead kung pamangkoton kamube? What is the meaning of a lead? Ang lead, children, amuna siya ang pinaka-importante nga paragraph nga dapat makitaan sa pinakauna nga part sang isa ka news. So kung mag-contest ka mo sa March 2 or 3 or sa March 4 and 5, tandaan. Ang una nyo gid nga pangitaon is kundiin ang lead. No? So hindi nyo pagkalimtan nga kung mag-contest ka mo, ginanambiran ninyo ang pasunod sang aton nga mga paragraphs. So once imugid makita ang lead, nambiran mo na nga daan ini siya ang lead. Butangan mo sa left side sang paragraph nga sanya nando mushroom, dayon butangan mo 1. Diin dayon ang next nga importante nga balita, 2. 3, 4, 5, so forth and so on. No, amo ginaimo una-una nga pangitaon. Nga man sir, diragid kami sa lead mabase. Kag siya gidamon una nga pangitaon. Kay dira kamo mabase naman sang inyong nga headline writing. Indi na kamo magpangita pa sang iban sang inog title nyo or ulo ng balita or headline other than sa lead. Kaya dira lang kidya sa lead naton makita ang headline. Ano na da sir ang makita sa lead daw? Ang sa lead kung ano ang natabo, sino ang mga tao nga involved sa natabo, okay? Sa diin natabo, nga man natabo ang insidente, kag paano natabo ang insidente. Mostly, all the 5 W's and 1 H questions shall be found in the lead. So that's how important the lead is. So gani una mo gid pangitaon ang lead. So pagkatapos na, madiretso ka na dayon sa mga symbols or pagmarkings. So next, you have to delete editorializing materials in a news. So kung sa news bawal kita maghatag sang aton nga opinion. Makita ka mo da nga sa aking palagay, hindi na ya pwede. So sa aking pagkanto, ang pangulo ay nagiging epektibo sa panahon ng pandemya. So that's an opinion.
that is not the truth unless you have basis from it. Would it be taken from an interview or press conference or whatsoever? But if not, then it's an opinion. You have also to guard against libelous statement, and you have to write headlines and decide its typography. Now, kung mag-decide kita sang typography, di ba may printer's direction kita dira? Okay, kinanglan mo dira mag-decide kung ano nga font ang imo gamiton. Ano nga size ang font ang imo nga gamiton. So that still includes in the competition in copy reading and headline writing. You have to make your copy simple and clear. Tandaan, once gani mag-erasure ikaw sa imo contest sa March 2 and 3 or 4 and 5, hindi ka na ya mag-expect nga madaog ikaw. Gani kung makasala ikaw, imo erison kay magamit man kamo lapis, you have to erase your markings in the most or pinaka ang neatest nyo gid possible way of erasing your errors. Okay, nga pinaka malimpyo kag pinaka manami nyo gid nga pagbutang sang symbols. The matter gid ang neatness sang imo nga output sa imo nga pagdaog. So you make copy simple and clear. Next, make copy conform to the newspaper style sheets. So, hindi naman na kinanglan because we are not for a publication. But you have to give instruction to the typesetter regarding font type and font size to be used and the number of columns and M's. So I guess I have told you that already. And ari ang pinaka-importante sa tanan, yung gid nga malagpat, the indication of corrections by using the copy reading marks. So dapat ninyo gid malagpat ang mga copy reading marks nga ginahatag sang inyo nga mga coaches. So next, we have here the copy reading marks. No? May mga boxes dala containing the words or phrases which contain errors. So in the first box, we have there Philippines, which all letters are written in small caps. So we have to capitalize the letter P because Philippines is a proper noun. So kung mag-proper noun kita, it is a specific or particular name of a person and place. And now, since Philippines is a proper noun, the first letter should be capitalized and in big letter. So, para naton ma-change ang letter P sa big letter, hindi kita yung magbutang sang big letter P si Babo niya or dat ulan naton sang big letter P. But we have only to write a symbol or mark. And it is... Okay, maulat kita, mag-enter. And aton ibutang ang... Ma'am Nels, kinanglan natin magbutang sang tatlo ka line under sina nga letter. So pero for example, may DOH, 'di ba? Ang DOH abi small letters tanan. So hindi mo pag isa-isahon, no? Hindi mo pag isa-isahon sulat ang mga letra or tatlo ka lines under sa each letter. Pwede mo nga pinsanon na lang tanan-tanan ang pagsulat sang linya up halin sa D hasta sa H. So, pinsan na lang. Next, my brother. Ang brother dira must be written in small letter because it is a common noun. Wala pangalan dira kung sino dira si brother. No? So, wala dira si brother patrosinyo or si brother sinoman dira. Wala sang may ginhambal dira. So, ang brother, i-change mo into small. So, ang small nga letter, ang big letter B, to be changed into small cap, dapat mabutang ikaw sang mark nga slash. No, muna sa children, mag-change sang big letter into small letter. Now, mag-spell out naman. Ari pagid kung namati ka mo kagaina kay Ma'am Lourdes Orola sa iyang State on the Nation address. I mean sa iyang talk sa news writing, no? Hambal dira basta sa balita gani ang number 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 must be written in words. They have to be spelled out in words. Dapat nakasulat sila sa mga letra.
okay? Pagtungtong na niya 10, 11, 12, hasta sa pinakamataas nga number, dapat naka-figure na ina siya. Okay? Nakasulat na sa in numeric form. So, dira ang number 7, kitungod humble ni Sir Mark, ang 7 is under pa lang siya sa 10, butangan mo circle ang para sa makita niya sa screen. No? Kag ang Mr., wala man naging humble kung ano na da sinyo na dira nga Mr. Okay? So, pwede nga Mr. Rizal. Ay, wala man. Te, mabutang ka lang or ma-abbreviate ka lang sang M, big letter M, with small letter R and period kung may apelyido nga kasunod. But if there's none, imo lang na siya spelled out nga M-I-S-T-E-R, Mister. So, in-circle mo siya. Next, ang 24, diba? Subla siya 9. So, dapat naka-number na siya. So, mag-change ikaw sa figure, magiging, okay, in-circle mo lang man gyapon. Okay, next, ang Friday. Ang Friday, F-R-I period siya dapat. No? Period siya dapat. So, i-abbreviate mo siya. Imo man siya gapon i-encircle. Next, separate words. Mag-separate ikaw dula sang words ng taon tadaong beautiful lady. So, nalimtan, for example, ni Ma'am Nelsa magpindot sang space. Na ano yun si Ma'am Nelsa? Ya, na pinalimtan niya magpindot sang space. Nagsugpon ang beautiful kag ang lady. So, para mag-separate ikaw sang word, butangan mo lang mataas nga kurit. Nan, pareho sa dira sang inyong nga nakita. Next, indent as a new paragraph. So, life is the best gift from God. Wala indention. Tandaan ha, all paragraphs must have indention. Or anong space bala before the first word. So, mabutang ka lang sang big letter L nga may do mushroom paragraph symbol. Nan, kita nyo na. Okay, next. Start a new paragraph. So, kung makita nyo dira, exist and die. Life is the best. Okay, kung imo sa i-judge or kung imo siya i-assess, ang next nga sentence is instilling to us a new thought. So, lain naman sinayang iyayang concept. So, dapat nakaseparate siya into a different paragraph. So, butangan mo lang sang, okay, paragraph man nga sign or symbol dayon, butangan mo lang siya, pwede man siya butangan man sang indention nga symbol. Okay, next, ang changes. So, kung mag-delete ikaw, no, doon lang tawin mo ang mga changes dira, may ara nga nagadululubli nga mga letter C dayon, may ara nga nagadululubli nga kwarta ay letter S, no? So, changes, imo i-delete ang letter C, imo sa bilugan danay kag tahi. Dayon ang letter S naman, pwede mo man sa bilugan kag tahi. So, wala dira. No? So, it's a prank. Okay, next. Delete word and bridge over. For example, dira, reorient our inet values. So, dapat hindi nakamagbutang sang inet values. Kaya ang inet, that is an adjective. So, remember, when we are writing for the news, okay, dapat ma-avoid kita sang mga adjectives. So, bago ako malipat, maghatag gani sinyo sang test paper sa copy reading, i-assess ninyo kung ang ginahatag sa inyo nga test paper o ang article nga ginahatag sinyo, news, speech news, feature or editorial. Okay. So dayon lantawon yun dira kung may author ang nagsulat sang news. 'Di ba naghatag kamo sang inyo nga copy reading marks or instructions sa inyo nga slug lines. Now, ang ginabutang dira nga pangalan hindi imo. Kundi ang pangalan sang nagsulat sang news sa slug line.
Okay? Tandaan nyo na ha, hindi imo pangalan. Di ba nagabutang kita dira sa atong slug line or printer's direction? Nagabutang kita dira sa first three words sa aton nga headline. For example, J. Blancaflor nanalo sa Lotto. Okay. First three words ang imo isulat. J. Blancaflor nanalo. Dayon sa idalom sina, sino ang nagsulat sina nga news? So for example, ako abi contestant. Ako hindi kayo magbutang nga Mark Julius Fentes kay ako ang contestant. Hindi. Ang nagsulat galiya sang news is si May Gailan. So, ibutang mo dira sa idalom nga Gailan dayon May. Dayon sa idalom sina, san o gin-publish ina nga news? Hindi iya nga kung san o ikaw nagaka-copy read. Pero in the event sa track and field, in the event abi nga wala dira sang pangalan sang author, kag wala man pangalan or naka-indicate ang date kung saan nag-isulat ang news, that's the only time nga ibutang mo imo pangalan nga nag-copy read kag kung saan o mo inaging copy read. Okay, gets? So kung mag-delete kita sang inet dira, aton ilinyahan ang inat nga word, doon bridge over. Next, the teacher. So gusto mo mag-insert sang word nga new. So mabutang ka lang sang tantalanan na muna. Do balay-balay si dalom, dayon sa ibabaw, ibutang mo ang word nga gusto ni mo ibutang new, the new teacher. Next, may ara naman dira kung kis a life new. No, kay nakinapoy na si Ma'am Nelsa, nalimtan niya naman niya nagbaliskad ang iya nga life new, kay iya namin niya new life. So kung nagbaliskad, i-transpose mo lang. Na do infinity bala, halin ka si dalom, masaka ka si babaw, kadto ka naman si dalom, masaka ka lang si babaw. Yan daw feeling mo bala nga ginapaasa ka doon, wala malanggali, nan muna siya mag-transpose. Next, delete letter or letters within. In the word repentance, we have there double T and A. So, i-delete lang naton. Mag-delete kita. Magiging natahion mo lang ang duwa ka letter. Kag nan. I-bridge over mo naman liwat. Next, salvation. So, nakitaan mo lang. No, nun yung balita yaw. Dumudamo yasang space. Ang salvation niya dapat dikit. So, may solution na. Mr. Soap tayo. So, ang magiging matabo sina is, i-close up mo lang. Halin si babaw, kag si dalom. And, kung di makita nyo na si babaw sa dalom, may babaw pagid para i-close up naton. Next, indent material. Mag-indent material kita, wala sa indention, no? Butangan mo lang sang big letter L. Next, set in italic type. Ang punto de vista, di ba foreign na siya nga word? Tandaan natin, other than Filipino or English, pwede na siya natin ma-identify as foreign nga words or terms. So, imo brahon, mabutang ka lang sang waveline. Next, broad daylight. For example, labi, nagsala ikaw. Man nagbutang kasi niyo, nagimbutangan mo sang na gin-delete ni mo ang day. Hay, hindi ka naka-erase, kay dali na lang ang submission. So, butangan mo lang sang step. S-T-E-T. Dayon, imo, circulan. Again, step. S-T-E-T. Okay? Dayon, circulan. Lain ang step, lain ang scam. Ha? So, step kita ya ma-focus. S-T-E-T in the S-C-A-M. No? X na sa X. Next, ang Juan de la Serna. So, kung imo i-judge, hala sir, wrong spelling, iyaya nga Juan. So, hindi pwede. Okay? Kaya ang Juan niya sir, J-U-A-N. Pero paglanta mo yan sa iya nga birth certificate, muna gadyang spelling sang iyang Juan, H-U-W-A-N de la Serna. So, base islan ini ni Ma'am Nelsa. So, gani akon inibutangan sang box. So, most probably, children, kung mag-contest ka mo sa copy reading, kundi usually may mga tao, pangalan da sang tao nga hindi sikat, no? So, base islan, ang technique sina,
butangan mo ng box. Technique. Butangan ninyo sang mga markings ang halos tanan ng mga words nga feeling ninyo sala. Kay nga man, pwede na siya makount as mistake. Tandaan, padamu-damu, pangita, sala. For example, ang imo abi dira topic is about face-to-face, a learning scheme in the next school year. Di yun may nakasulat dira yung mabuhay ang wikang pambansa nga nakabig letter tanan-tanan. Ang mabuhay ang wikang pambansa, imo danay pangitaan sala. So ikapi read mo danay kay imo pang small letter, then pang big letter mo ang mabuhay kay first word siya, ang letter M. Dayon imo sa dayon i-X tanan-tanan. Kay isip pa adto ang points nimo nga gin ubra nga sala nga marking sa ila. So gets? Next, run in copy. Dira o makita nyo, it was decided by the group. Na? So ang the group, pwede pa na siya isugpon, no, sa bangko nga na ganyan lagating ni Ma'am Chini. So dira makita pa ni mo dira nga it was decided by the group. Ang the group makaigo pa daya sa bay. So butangan mo lang sang kurit kung diin nag-agi ang helicopter. Ah, dira ang isugpon ang the group sabay. So run in copy ina siya. Next, the road to greatness. So ginlantaw ni mo, wala sang sugpon. No, anong sugpon sini? What's the continuation of this news? And then you try to find the continuation back page or the next page or perhaps at the bottommost part of the page, pero wala. So butangan mo lang sang more. M-O-R-E, dayon, imo butangan sang circle, more. Okay, next. Nan, di ba naka-align sa tanan-tanan sa left? So, butangan mo lang sang muna nga daw bracket when you'd like to move text to the right. And kung gusto mo naman i-move text to the left, butangan mo naman sila nga bracket. And kung gusto mo i-align sila nga magtupong, butangan mo sa right. And kung gusto mo lang butangan sang gusto mo naman sila itupong sa left margin, then duwa naman ka line. Now, kunwari tapos ka na sang imo nga contest, do sigurado ka nagidya nga madaog ka nagidya nga maperdi nagidya si Ma'am Nelsa, ikaw nagidya ang ma-champion. So butangan mo lang sang hashtag sa pinakakatapusan nga word, hashtag or 30 nga may circle, pili ka lang dira sa duwa. Hindi mo pwede pagdunganon ang duwa. Kaya dapat isa lang. Kaya kung duwa, damo masakitan. Kung isa lang, sigurado ka nga inaksa masadyahan. No? Now, paano sir mag-insert sang punctuations? All over the news, may mga diba, nag-expect ka mo kung anong masunod. So, ako na blanco man. No? Dapat butangan mo dayon sang punctuation kung anong sugpon sina, kung din ka mabutang period, kung din ka mabutang colon, kung din ka mabutang semicolon. So kung gusto mo magbutang period, hala o, butangan mo lang sang pintok dayon circulan mo. Ang colon butangan mo duwa ka X, instead ng duwa ka pintok himuon mo sa X. No, kay ang X tapos na. No, semicolon mo naman X kag kama man. Exclamatory point. Hala, makita nyo man sa screen. Kulit danay, dayon X. Ang kama, do balay-balay sa idalom, dayon kama lang or kudlit. Ang question mark, question on the hook, dayon X-man. Opening quote, on do balay-balay nga baliska, dayon the opening quote symbol. Sa closing quote, amumana, do balay-balay nga baliska, dayon closing quote. Apostrophe, balay-balay nga gamay nga may apostrophe. Ang parenthesis, the same man. Ang hyphen, gamay lang. Ang dash, dako nga kulit. So, that's it. Now, moving on. We have here the unit headlines for headlining. So, tanan-tanan nga mga letra nga makitaan sa headline or sa title sang imo news, ginapalitikan ulo. So, dapat hindi magsubra sa 40 to 60 units ang isa ka-headline. Kay kung magsubra, gutok-gutok na sila da, hindi na na sila diraya kaigo. So, kung may mas dako pag-idiraya sa akin yung mga word or nanong pamandira,
dako gina siya nga problema. Gani, i-shorten nimo kung in case gapalanubra ang imo nga unit value sang imo nga headlines. Ang solution, money. Aton, lagpaton ang unit value. Ang small letters nga J-I-L-T-F, mga niwang ina sila, niwang pa kay Ma'am Jinky, no? Mga gagmay na sila, 0.5 lang na sila. The same man sang number 1, niwang man na siya. So, 0.5 man na siya. Tanan nga mga punctuation marks, pero sa isang period, comma, na 0.5 man na siya. Sang una, children, ang spaces between words, no? 0.5 na siya. Pero subong, nag-level up na. No? Kung ang scam nag-level up, ang space nag-level up man. So, hindi na siya 0.5 subong, kundi 1 point na gid siya. Upod niya ang most lowercase letters nga, for example, A, B, C, D, E, G, H, K, O, P, Q, na tanan nila, except sa J-I-L-T-F, kag M-W nga small letter. Most numerals, kaya tungod 1 lang ang 0.5, next na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1 na sa nailang value. Ang punctuations like question mark, double quotes, and parentheses, no 1 point man sila upod sa nag-level up nga space, 1 point man. Now, dili kita sa 1.5. Ining si M iniho, kag si W nga small letters, 1.5 din na sila. Kaya ara na sila sa ilang progress to obesity, no? So do kasakit, no, kung imo i-mention ina nga word pero nga man gin mention nakon, no? So do may gakulit gid. Okay, M kag W. So matulo tambok to pagid masakit pagid. No? Kamo na lang sina dira sugpon. So tungod do medyo muna na sa 1.5 ang iyang value. Kag halos tanan nga mga capital letters except sang big letter M kag big letter W nga mga dalagko man. Panindigan ta na lang ni. Pati ang dash 1.5 man. Pero ining big letters nga M kag W tungod malapad gid siniya ila nga gina-consume nga space, 2 gid sinaya, 2 points or 2 units gid sinaya ang ila nga equivalent. So next. Now, what is a headline? Ang headline is a telegraphic sentence summary of the news. Kung gusto ko man tani, makita ko sa TV galing, hindi ko yung makita sa TV. Okay, the headline should match with the lead. Okay, dapat ang aton headline magpariho gid sa lead, diba? Aton hambal kagaina ang aton nga title dira ta makita sa lead. So for example, dira the Department of Education or DepEd Secretary Brother Armin Luistro sent a letter yesterday to Iloilo Division Office congratulating it for outstanding performance in the 2014 National Achievement Test. O, diba? Gusto mo gid na nga makita ka sa TV. O, wala. Antos kita sang gagmay. Okay. So, tungod mabase kita sang aton nga headlines, aton nga lead. So, pati kita sang SVO pattern. Tandaan mga bata ha, mag-ubra kita sang aton nga headline, nag-follow kita sang SVO pattern. Ano ang nag-stand sang S? Ano ang butsilingon sang S? Very good mga bata. Ang S ay nangangahulugang subject. Ano naman ang verb? Verb na siya, V na siya, di ba? Ginambal ko lang, no? Lutang din tayo kung minsan. At ang O naman ay object. So, S-V-O. Mauna na lang si subject. So, dira sa aton nga lead, the Department of Education or DepEd Secretary Brother Armin Luistro sent a letter yesterday to Iloilo Division Office congratulating it for its outstanding performance in the 2014 National Achievement Test. So, dira, ano ang subject? Magaling. Okay, ang inyong mga kasagutan ay tama. Luistro. So, si Luistro ang subject kasi ang doer of the action. Anong iyang action dira? Ginano niya? Nag-ano siya? Nag-congratulate. So, instead of writing congratulating, kaya masyado siya kahaba, imo siya islan nga maglipot siya para ma-budget mo ang imo nga unit value. So, LODS.
Kasi Luis Tros as singular subject, Lods singular verb. Dayon O, Lods what? Dep ed Iloilo for tapping, not for. Next. Okay, the headline must have a subject and a verb in the present tense. So, dapat ang headline, may araman subject, kag verb, kag sa present tense na siya, dapat na base. Okay, sala na siya kung maghambal ka nga bagged national awards, kay bawal past tense. It should be Gomez bags national awards. Next. Do not use a period. Bawal magsulat sang period sa headline ha o sa title ha. No period allowed in headlines. Next. Minimize punctuation marks. So, hindi kita magpinabuang kag pinagusto gamit sang punctuation marks. Use single quotation marks. Use a comma in place of end. So, meaning, bawal gali ang end. Bawal magsulat sang end sa title. And a semicolon to separate sentences. So, dapat gamit ka lang sang comma kung gusto mo magsulat sang end. So, sala ina kung ma-write ikaw sa imo headline sang rolling stores to sell garlic and onion. But it will be correct if you say rolling stores to sell garlic onion. Kaya ang comma dura serves as end. Bawal man magamit sang articles nga a, an, kag the. So, sala ina kung maghambal ka nga a fire hits Santa Barbara bypass road. So, dapat, diretso ka na. Fire hits Santa Barbara bypass road. Next. Do not use names unless the person is well-known or recognized for an achievement. So, kagaina katungod si Luis Tro, for example, no, for example, mabakada, Fuentes lectures about journalism. Hi, sino yan? Si Fuentes, hindi man ko sikat-sikat, gid. Hindi man ko national icon, hindi man ko leading person like sa itong mga politicians or the president. So, mahambal ka lang nga teacher lectures about journ. Muna lang. So, for example, o, dili kita sa use. No, di ba? Nag-ano-ano kita, no? Do mga pangyayari na. Wrong inadala, maghambal kita nga Rivera dies in car mishap. So, kay si Rivera, hindi niya siya sang sikat, no? So, isla mo sang businessman dies in a car mishap. Next. So, use infinitive for future events. So, sala. Kung maghambal ka nga, principal is going to push teachers move policy. Sala ina siya. Pero correct kung maghambal ka nga, principal to push teachers move policy. Bawal ikaw nga mag is going to, are going to, kundi magamit ikaw infinitive nga nagagamit sang to kag base form sang verb. Next. Use specific terms instead of generalities. No, mas specify ikaw kung ano sinugid na siya. For example, sala kung maghambal ikaw nga school official gets thumbs up. Okay, or chin or jinky stand up. So sala, no? Correct na siya kung principal gets thumbs up. Okay, next. Headlines must have a complete thought. It must capture the whole form and complete idea. So, students award best mentor on Teacher's Day. So, time check, it's 12 na, no? Pakuno-kuno lang kamo da nga nagapamati. Kamu kay, hindi ko man kamo kita kung nagakauna kamo da. Gani, enjoy your lunch while listening to Sir Mark. Next. Example. Use catchy, short, absolute, and specific words to show action and color. Every word is important. Use as many facts in a few words as possible. For example, Typhoon Kuring, lashes Leyte. Avoid opinions or interpretations. Bawal, ikaw gidira iya maghatag sang imo yung description. So, sala na siya maghambal ka nga angered group of teachers go on strike. Sigurado ka gid. Nga akig-akig gid sila. Okay, that's a wrong way nga pag-describe sa mga teachers kay basang iban sila yan napilitan malang
no, hindi makakahambal nga ang GERD group gid, but it will be correct if you specify it as 500 teachers go on strike. Okay, next. Avoid unintentional double meanings. Example, debating team fails, advisor takes over. Huh? So, naperdi ang debating team, dayon ang advisor na lang ang nag-contest? So, ano gidya? No, next. Avoid beginning with a verb, preposition, article, or conjunction. It will turn the headline into a command which results in a negative meaning. So, bawal ikaw magbutang sang verb sa pinakauna-una gid as first word. Or bawal ikaw maghambal sang preposition sa first word or article or conjunction. So, kung maghambal ka nga, throw your garbage properly by principal. So, bawal na siya. Kahit throw your garbage properly, mambaka, buhay, sugi-sugi nila principal ba? Pala sugo ba? Okay, next. Quit smoking. DOH. Next. Using the verb form to be makes the headline weak. So, use more appropriate verb. So, it is wrong when you say Duterte to be at Wivraa opening. So, Duterte to grace Wivraa opening. So, dapat to grace, wala na dira sang mga to be. Okay? Next. The suffix ing form of the verb should only be used if the events are presently happening. So, example, teachers hoping for salary hike. Okay, or campus journalists of Rojas City attending conference. Next, days of the week in the headline should be abbreviated. So, DepEd declares Friday no assignment day. Next, so the use of number in the headline should only be done if the situation calls for it. Example, 105 freshmen to attend summit. So, kung kinanglan gid number, yung figure gid. Month should not only be abbreviated if it has an exact date. So, for example, sina, SDS declares November 10 as free day. So, tungod ang November, may number siya nga kasunod, i-shorten mo na lang siya. NOV na lang siya, NOV10. Pero kung wala siya sang number nga kasunod sina, i-spell out mo gid November. Next. Single quote marks must be used instead of double quote marks. So another pride for us, says high school principal. Next. Do not split a verb phrase. Na kung mga two kita nga mga columns, no, two line headlines, like priest, nuns to visit youth camp. So ara ya si dalum ang verb. So dapat isugpon mo sang to kag ang base form sang verb. Dapat priest, nuns to visit youth camp. Next, don't divide a preposition and its object. So the same thing applies. It is wrong when you say freshman gains praises for act of heroism, but it will be correct if you say freshman gains praises for act of heroism. Okay, next, do not split an adjective and the noun it modifies. So it is wrong, teachers to hold pizza party on February 14. Like diri, no? Nagapinarty na kami. Okay. Next, do not separate names that belong together. For example, UNESCO Awards Jan, dayon kin enter mo, Lloyd Cruz, as, doon yung enter mo naman, Youth of the Year. Kundi diretsoon mo ang pagsulat sa mga pangalan, dapat diretso ang first name to ang last name. It will be then UNESCO Awards John Lloyd Cruz as Youth of the Year. Next. Use abbreviations only if they are well known. When initials are used, do not use spaces or periods between letters. For example, Pag-asa declares red alert or Pinoy Graces Brigada 2015. So mga abbreviations lang ganyan mga sikat, no? Pag-asa and Pinoy. Okay, next. If the verb is in the passive mood, no, for example, a Shabu lab was or is discovered in Iloilo City. So ang headline niya siya na Shabu lab discovered in Iloilo.
be verb is omitted. So wala na kita nagagamit sang is or was. Direct quotation as heads. So saan o kita sir? Aray magida children. Amuna siya ang pinaka-importante sa tanan nyo nga mabalaan. Magamit sang direct quotation as headlines. So damo-damo sini usually taga contest nagasalala, gasalala set, no? Okay. So dapat magamit kita sini sang kung gusto niya direct quotations aton gamiton, gagamit kita sang dash, no? For example, I will increase the salary of teachers dash Duterte. Number two, the use of colon. So mabutang ka lang una gid kung sino ang nagamba sina Duterte colon I will increase the salary of teachers. Or third, using narrative form. So kung duhaba-haba gid ang space kag kung one liner lang gid ang ginapangita, pwede ka nga I will increase the salary of teachers says Duterte. Next, if possible, do not be in the negative. So it is wrong when you say Dinagyang Festival won't be held. Pero pwede ka man kambal nga Dinagyang Festival canceled. Next. So kung ikaw sa Filipino pag-uulo ng balita, ulo ng balita ang tawag sa pamagat ng balita. Ito ay nakalimbag sa mas malalaking tipo ng titik kaysa sa teksto nito at isinusulat sa pormang pa-telegrama. Sa Ingles, ang pandiwa sa ulo ng balita ay laging nasa panahunang pangkasalukuyan kahit ang balita ay naganap na. So present tense managyapon pareho sa English. So sa Filipino, ang pandiwang gagamitin ay umaangkop sa panahuna ng pangyayari sa balita. Pangnagdaan kung naganap na, pangkasalukuyan kung nangyayari pa, at panghinaharap kung magaganap pa lamang. So mga bagay na dapat tandaan sa pag-uulo ng balita, so the same man dito kagaina sa aton nga ginhambal, so the same man. Next, huwag paghiwali ng mga tambalan o mga salitang magkakaugnay. So muna man, drug lords tipo kay Duterte, dapat ang drug lords sugpon mo, hindi mo pag-i-enter na, hindi mo pag-i-separate kag i-divide. Next, gamitin ang quit bilang pamalit sa at. So, plus man nakagayin niya sa end, bala? So, kama man gihapon. So, next. Huwag bumanggit ng pangalan maliban kung ang tao ay kilala. So, mali ang Bilbao, kampiyon sa Microsoft Global Award. So, kinakailangan mong itama ito. So, since si Bilbao hindi siya sikat, ihambal mo na lang Pinoy, kampiyon sa Microsoft Global Award. Next, iwasan ang opinion sa ulo ng balita. The same inada kagaina sa ginmention nakon. Next, iwasan ang masaklaw na pagpapahayag. So, kung sa news, bawal kaya maghamba nga Region 6 bumandila sa paligsahan. So, ito ka OA na siya, do pang sports writing na siya. So, tama na siya kung maghamba ka nga Region 6 Broadcasting bumandila sa NSPC 2016. Mali pag sinabi mo na palarong pambansa hindi natuloy, kundi palarong pambansa ipinagpaliban. So, muna dapat. Next, wala na sang next. So, tapos na si Sir Mark. So, thank you so much for listening.